Kapitan, empleyado sang DSWD kag sibilyan ginpasakan sang kaso may kaangtanan sa SAP. Domingo nga adlaw gindeklarar nga disinfection kag stay-at-home day sa banwa sang hinubaan. Sa balita nasyonal, FDA nagpaandam sa publiko angot sa duha ka brands sang mga face mask. Pagraffle sa mga kaso sa mga lower courts nga yara sa idalom sang ECQ ginpanugutan sang Korte Suprema. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Mayo 9 tuig 2020. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdaman. Show Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:03 sa detalye na sa mga balita lokal. Ginkasuhan sang Provincial Investigation and Detection Management Unit ukon PIDMU sang Negros Occidental Police Provincial Office ukon NOCPO ang isa ka kapitan, empleyado sang Department of Social Welfare and Development ukon DSWD kag isa ka sibilyan nga nagbaton sang 6,000 pesos halin sa Social Amelioration Program. Sunod kay NOCPO Director Police Colonel Romeo Baleros, ang mga sospetsadong hungod nilang ginhinago ang ngalan kag barangay apang ang duha ka pumuluyo sa banwa sang Isabela kag ang isa ang nagapuyo sa iban man nga lugar. Dugang pa ni Baleros, kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang ilagin file matapos makakuha sa nagkakaigong ebidensya batok sa mga akusado. Palayag pa sang direktor, nakabaton sila sang tawag gikan sa Department of the Interior and Local Government ukon DILG Central Office nga imbestigahan ang nagapadala sang reklamo sa 8888 hotline. Iniangot man sa irregularidad sa pagpanghatag sang 6,000 ka pesos. Sa legasyon sang duha katag reklamo, nakabaton sang financial assistance sa isa ka pamilya nga hindi man kwalipikado kag hindi man pumuluyo sang Isabela apang himata sang mga akusado. Nakadepende na sa piskalya ang desisyon sa reklamo kag angot sini. Nagpangabay naman si Balero sa pumuluyo sang probinsya nga kung may reklamo, hindi magkahadlok nga magpadulong sa kapulisan, agon maaksyonan ang mga anomalya nga nagluntad sa pagpanagtag sang SAP. So, dahil sa reklamo ng isang concerned citizen tungkol sa hindi raw fair na distribution ng cash assistance under Social Amelioration Program. Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Colonel Romeo Baleros. Samtang ginaulat naman sa Department of Social Welfare and Development ukon DSWD Region 6, ang report angot man sa natabo nga anomalya sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program sa banwa sang Isabela. Sunod kay DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre, masubo ini nga balita tungod una ini nga hitabo nga mayara sang ginpasakaan sang kaso sa Western Visayas. Sa piyak sini, ginpahayag ni Macapobre nga ginarespeto sang ahensya ang desisyon sang otoridad nga magpasaka sang kaso. Dugang pa ni Macapobre nga sa karon, mas maayo nga hulaton nila ang detalye sang kaso antes pa man maghimo sang tikang batok sa DSWD personnel nga imbolbado man sa nasambit nga issue. Sigurado yan na darating yan sa amin. Siguro wala pa lang kasi
hanggang mga oras na ito, inang updated man ang aming natatanggap, wala man akong naanuhan pa na ganong klase. So, I but see. definitely, pagka nasa 88 yan, darating yan dito sa amin. Ang kabahin sang pagpahayag ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre. Sa dugang pang balita lokal, magapatiga naman sang investigasyon ang kapulisan kung may mga mabaton nga reklamo angot sa mga anomalya nga nagakatabo sa tagtaganay sang cash subsidy sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Lieutenant Colonel Ariel Pico, inibase man sa direktiba gikan kay PNP Chief General Archie Gamboa bilang pagsuporta sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte batok naman sa korupsyon. Sunod kay Pico, kaangay sang iban nga kaso, mag-aagi ini sa proseso. Kung may reklamo, mahimo nga magpadangat sa kapulisan, mahimo ang tagreklamo sang complaint affidavit, kaupod sini ang mga support documents kag iban pa nga kinanglan. Dugang pa ni Pico, sila ang mag-focus sa korupsyon kung may ara sang kulang nga mga ginabaton ang mga benepisyaryo, bangod ang ayuda sang gobyerno ang dapat ginahatag sang kompleto. Palayag ni Pico, sa kada estasyon may 4-5 ka mga investigador nga amo mag-handle sa mga reklamo. Ang mga opisyal nga mapamatuda naman nga nagapangawat o kung nagabuhin sa ayuda ang mahimo mga tubang sang anti-graft and corrupt practices in relation to COVID-19. Samtang mas nagdamo naman ang kaso sang disobedience sa syudad sang Bacolod di kumpara nagligad nga tuig bangod sa pagsulundan nga ginapatuman sa enhanced community quarantine. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, nagligad nga tuig naka-record lang sang 36 ka kaso sang disobedience samtang karon naglambot na sa 68. Samtang sa sulod sa isa ka adlaw, sunod kay Pico, wala nagakadula ang mga nagalapas sang iban pa nga regulasyon angot sa gihapon sa ECQ kaangay sang wala pagsuksok sang face mask, wala sang quarantine pass, wala nagasunod sa number coding kag nagalapas sa curfew. Sunod kay Pico, may mando na gikan sa Camp Crame nga ang mga ini ang pasakan sang kaso, paagi naman sa regular filing samtang may iban nga ginpaidalom na sa inquest kag nagbayad sang piyansa nga 10,000 tubtob 15,000 ka pesos. Gindeklarar naman ang Domingo nga adlaw sa Banwa sang Hinubaan bilang Disinfection Day kag Stay at Home Day para matapna ang paglaton sang COVID-19. Base sa Executive Order No. 17 nga ginpermahan ni Mayor Ernesto Estrao na petsahan Mayo 7, ginpahayag sinis nga kada Domingo magapatigayan sang disinfection ang lokal nga panguluhan sang Banwa sa buligman sa mga opisyal sang kada barangay sa mga dalan, kanal, merkado publiko, municipal building kag iban pa nga pasilidad. Ginmandon man ang Solid Waste Management Focal Person nga nagmonitor kag magsumiter sang post-activity report. Gindeklarar man ang stay-at-home sang mga residente kag transport sector sa among adlaw bilang suporta sa disinfection measures. Sa dugang pa naton nga mga balita lokal, nasapwa naman nga patay ang isa ka utility sa sitio Masimong, Barangay Ubay, Banwa sang Pulupandan sa tung Huwebes ang aga. Ang napatayang ginkilala kay John Mark Villarosa, 22 anyos, nagapuyo sa Manapla kag nagatrabaho sa LSAP Corporation nga isa ka cargo forwarder. Sa investigasyon sa Pulupandan PNP, nadiskobrehan na lang sa mga kaupdanan sini nga wala na sang kabuhi ang biktima nga nagahigda sa katre sang ila temporaryo nga ginatulugan o kon quarters. Wala sang kapilasan nga makita sa iya lawas, apang pakamayon sang otoridad nga ipidalom ini sa post-mortem examination agod mahibaloan ang kabangdanan sang iya sini nga kamatayon. Patay man matapos gintapungol ang isa ka lalaki sa Sitio Dalagit Zone 3, Barangay Bakuyangan, Banwas sang Hinubaan, sadtong Huwebes sang Udto. Ang biktima ginkilala kay Mario de la Torre, 53 anyos, samtang ang sospetsado ang ginkilala naman kay Edgar Bresuela, 47 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sa Hinubaan PNP, upod inom sang makaulubog nga ilimnon Sanday de la Torre kag Bresuela kag hinali nga nagpakig o nagpangakig ang sospetsado kag gintapungol ang biktima igo sa wala sini nga sag-ang. Giningagaw siya nga madala sa Eleuterio de Sena Memorial Hospital apang gindeklaran nga patay sang attending physician.
Sa katapusan nga balita lokal, ginkawatan naman sang balor 473,000 pesos nga balor sa mga personal nga kagamitan ng isa ka puloy-an sa Don Emilio Village Phase 1, Barangay Tanawan, Syudad sang Kabankalan sa atong Huwebes sang kaagahon. Ang mga biktima o kunang biktima ginkilala kay Bernardine Henova, legal ang edad, nagapuyo sa amuman nga lugar nga samtang ang mga sospetsadong ginkilala naman nga sanday Annalyn Masola, 20 anyos ang edad, nagapuyo sa Barangay Tanawan sa amuman nga syudad, kag Albert Vicente, 20 anyos, nagapuyo naman sa Barangay San Antonio, Syudad sang Himamaylan. Nagkaladula sa biktima ang diamond ring nga nagabalor sang 75,000 pesos, duha ka pearl earrings nga balor 70,000 pesos, isa ka necklace nga balor 25,000 pesos, isa ka relo balor 63,000 pesos, isa ka MK watch nga 23,000 pesos, duha ka Hoblo watch nga 37,000 pesos, isa ka Omega watch nga balor 150,000 pesos, kag isa ka Rolex watch nga balor 30,000 pesos apang na-recover ini kay Vicente. Ang mga sospetsado ang nagkaladakpan kag karon priso sa custodial facility sang Kabankalan PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:13. Detalye sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi maka-aksyon nga pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Isyu, Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Sa detalye na sa atong mga balita nasyonal. Nagpaandam ang Food and Drug Administration sa publiko sa pagbakal sang duha ka brand sang face mask. Partikular nga ginapalikaw sang FDA ang publiko sa pagbakal sang brand nga Biomask Biomask Flat Plus Medical Face Mask kag Respocare Active Protection Mask Antiviral Mask. Sunod sa FDA, hindi aprobado kag mayara sang misleading advertisement kag promotion ang sambit nga brand nga face mask. Duha pa sang FDA, ang ear loop sang face mask ang wala nagabulong kag mas nga hindi makapatay sang virus kag bakterya, kaangay sang influenza A kag SARS kag iban pa nga sakit. Ginpanugutan naman sang Korte Suprema ang pabalik sang pag-raffle sa mga kaso paagi sa video conferencing sa mga lower courts sa Metro Manila kag iban nga lugar sa Pilipinas nga naipay-dalom sa gihapon sa Enhanced Community Quarantine. Ginpahayag ni Court Administrator Jose Mides Marquez nga gin-suspend ang pag-raffle sa mga kaso sadto pang Abril 3. Dugang pa ang mga unraffled cases ang posible magaresulta sa pag-terminate sang kaso kag pagka-release sa mga persona nga imbolbado. Palayag ni Marquez ang tanan nga korte sa bugos nga Pilipinas ang gintagaan na sang software application Philippine Judiciary 365 nga nagalakip sang video conferencing program. Ang pag-raffle sa mga kaso ang pangunahan sang mga court clerks paagi naman sa program nga ipatigayon kada alas 2 sang hapon kada Lunes ukon Huwebes depende naman sa kadumuon sang kaso nga gina-file. Duha ka mga executive judges sa lower courts ang personal nga magapatigayon sang raffle matapos mabasa sang clerk ang title sang kada kaso. Duha naman ka mga stenographers ang mag-record sang raffle proceeding kag kinahanglan matranscribe ini nila sa sulod sang 24 oras agud mapasa sa raffle committee sa sulod sang 3 ka adlaw para sa corrections kag approval. Ginbasura sang Korte Suprema, panawagan nga ipagawa ang health record ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginkumpirmar naman ni High Court spokesperson kag Public Information Chief Attorney Brian Keith Hosaka ang pagbasura sa petisyon ni basaka ni Attorney Dino De Leon. Si De Leon ang nagkadto sa Korte Suprema matapos ginbasura ang iyang Freedom of Information request nga maka-access sa health record sang Presidente. Sunod sa report, 13 ka mahukom ang nagboto nga nagapabor sa pagbasura, samtang duha naman ang nagkontra. Ang duha nga nagkontra mo sa Associate Justices Marvic Leonen kag Alfredo Benjawin Kagiwa. Gintala na naman sang Korte Suprema sa Mayo 11 adlaw sang Lunes ang pag-raffle sa ginfile nga petisyon sang ABS-CBN batok sa order sang National Telecommunications Commission. Sunod sa Korte Suprema nabato nilang petisyon sang network nga naghirit sang temporary restraining order sa mando sang NTC las 3:15 sang hapon Mayo 7. Ginpangabay sa nasambit nga petisyon nga punggan ang ginpagawa nga cease and desist order sang NTC batok man sa nasambit nga network. Sunod sa korte sa Lunes may baluan kung sino ang mangin member in charge sa petisyon. Nagpabutyag naman sang kabalaka ang Estados Unidos sa pagpasira sa ABS-CBN Corporation. Sunod kay State Department spokeswoman Morgan Ortagus, importante ang free media sa pagpalapnag sang hustong impormasyon may angot sa COVID-19. Doon pa ni Ortagus, dako ang papel sa media sa pag-facilitate sang bukas nga komunikasyon kag ideya agud may yara sang demokrasya para sa tanan. Una dire, nagpagawa sang cease and desist order ang National Telecommunications Commission batok sa ABS-CBN matapos na nag-expire na ilang prangkisa sa tuong Mayo 4. Nadugangan naman sang 120 ka panibagong nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas. Ang 120 ka panibagong nga kaso ang na-record sa NCR nga mayara sang 84, Region 7 nga mayara sang 28 kag 8 sa nagkalain-lain nga rehiyon. Ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas ang naglambot na sa 10,463. Na-record man sang DOH ang 116 ka panibagong nga recoveries. Ini nagbutan sa kabilugan nga recoveries sa 1,734. 11 naman ang nagdugang nga napatay kag ang kabilugan ang yara subong sa 696. Nagdangat na sa 131 ang na-record nga kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa hanay sa aton Philippine National Police. Base sa data sang PNP, 49 na ang nakarecover sa masakit.
Mayara naman sang 465 ka PNP personnel ang inakabig nga probable cause kag probable case kag 422 ang inakabig nga suspected cases. Sa pinakaulihing records ang DOH, yara na sa 10,463 ang nagpositibo sa COVID-19 nga may 696 nga napatay kag 1,734 ang nakarecover. Nakarecord naman sang 22 ka panibag-ong nga napatay nga Pinoy sa iban nga pungsod bangod sa COVID-19. Sa records ng Department of Foreign Affairs, mayara na sa kabilugan nga 244 ang napatay sa mga Pinoy sa luwas ng pungsod bangod sa nasambit nga virus. Nakarecord man sang 218 ka panibag-ong nga kaso sa mga Pinoy overseas nga nagpositibo sa COVID-19. Sa karon mayara na sang 2,140 ang kabilugan nga Pinoy overseas ang infected sang masakit. Nagapabili ng Europe nga may pinakadamo nga kaso nga naglambot sa 647, ginsundan sang Middle East nga mayara sang 616, ang Amerika nga may 504 ka kaso kag ikaapat ang Asia Pacific nga mayara naman sang 373. Duha naman ka lugar sa Luzon karon ang ginatutukan sang Department of Health bangod sa na-record kapag saka sa kaso ng COVID-19 sa sulod sa ilang jail facility. Sa virtual forum, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergara nga ini ang probinsya sa Cebu, lakip na siyudad sa Mandaue sa Visayas, kag siyudad sa Zamboanga sa Mindanao. Sa Cebu, 179 ka kaso ang na-record, kaya may pila ka naka-confine karon sa ospital. Wala naman namansyunar kung bilang record sa Zamboanga, apang ginpahayag nga ang nagakaigong atikang nahimo na sa karon. Duha man ni Vergara, nga nagapadayon ang contact tracing kag investigation angot sa transmission. Sa piyak sa narecord ng pagsaka sang kaso sa mga sambit nga lugar, ginpahayag ni Vergara nga ang Cebu kag Zamboanga hindi makabig nga new epicenter sa COVID-19. Naglamot naman sa 50 degrees Celsius ang heat index sa pila ka area sa Pilipinas kahapon nga adlaw Biyernes. Base sa data gikan sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ang peak sang heat index ang naeksperyensyahan las 2 sang hapon. Sa record, naglambot sa 50 degrees Celsius sa Sangli Point, syudad sang Cavite, 47 degrees Celsius naman sa syudad sang Dagupan, 46 degrees Celsius sa Ambulong, Tanawan City, Davao City, Dipolog City, kag Science City of Buños. Base sa otoridad, ang heat indexes ang naglambot sang 41 tubtob 54 degrees Celsius ang makabig na nga dangerous, kag posible makatugas ang heat cramps, heat exhaustion, kag heat stroke. Ginaduso naman ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa Department of Education nga hindi dapat magkatagan sa mas dako nga porsyentong attendance kag recitation sa dalom sa new normal classroom setup sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sa diin ang physical distancing kinahanglan nga sundon. Una diri pahayag sa DepEd nga ang klase magabukas sa Agosto 24 kag ang mga estudyante mahimo nga magkadto sa eskwelahan o kung magtuon online samtang yara lamang sa puluyan. Suno sa kay Castro, dapat baguhuna ang grading system. Duha man ni Castro kung ang sanguna mga manudlo conscious attendance kag recitation dapat subong mangin output-based kag depende man sa access sa internet. Ginasosyon man ni Castro nga mapanagtag na asang DepEd ang mga libro agud may panahon nga patutukan sa mga estudyante ang ilang reading comprehension skills. Sa katapusan nga balita national, nasunog naman ang parte sa BRP Ramon Alcaraz. Pila ka oras matapos ini ang magbiyahe halin sa Port of Cochin sa India pabalik sa Pilipinas. Sunod sa pahayag sa Philippine Navy, nag-umpisa ang sunog sa main engine room sang barko. Madasig naman nga napalong ang kalayo sa sulod sang napulo ka minuto sa pangduha ka tinawo sang barko ang nakaangkon sang second-degree burn kag gindala na sa hospital sa Cochin. Sa karon, ginagapatigan sang damage assessment ang mga engineer nga sakay sa barko agud matumod kung masarangan magpadayon sa pagbiyahe ang barko o kung magabalik sa pantalan sang India agud kaayuhon ang naguba. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Inyong mapatiyan ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, ubod ka Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa atong dugang nga mga balita. Sa Aksyon, Balita Morning Edition, upod gabon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Action, Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcast.
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,